Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, lunes kita, Oktubre 17, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikatlo na kita nga lunes sa bulan sang Oktubre. No, ikapulo kita nga bulan. Kumusta ang aton sining nga magka-aksyon? Kabay paunta no nga way naman sang pagtupa sang ulan kita nga maeksperiensyahan subong nga adlaw baw kagabiho gulpiada lang sa aga porting tagiti sang init pero pagkagabi nagtupa na naman ang mabaskog nga ulan diri iya sa bahin sang Metro Bacolod ambot kon sa palibot sang probinsya kon sayman ang sitwasyon. Aksyon Hotline. Iwat na naman kita nga mga pangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iyang lunes na lunes. O hindi ka mo magkalipat 69 days sa 69 na gidlamang kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Aksyon Hotline. Mayara man 76 kadlaw antes ang tuig 2022 magpaalam no o kon magatakop pa ang tuig 2022. Hopefully nga mangintayuyo lang sitwasyon kabay pakuntani nga wala na sa mga panibag-o nga mga cases sang COVID-19 nga pag-increase after nga porte mga fiesta subong na mga activities, mga gatherings hindi hamak. Aksyon Hotline. Na mo ginang sitwasyon nga dapat hindi na kuntani magbalik sa sitwasyon sa problema sang pandemic kagabay pa kuntani ang sige-sige nga kampanya sang gobyerno para sa pagpabakuna kag may available ang kuntani nga supply sang bakuna. Aksyon Hotline. Ayos, magka-aksyon naton nga naga-monitor karon nga aga via on air. Good morning sa inyo sa Bilog, yang Region 6 diri sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na syudad sa Bacolod. No kutong malabutan sang aton sining broadcast karon nga aga. Aksyon Hotline. Langkoy na ang aton nga magka-aksyon nga naga-monitor via online paagi sa Facebook kag YouTube. How do you do? Kumusta kamo mga suki namon nga mga ka-aksyon? No kabay pa mayad lang inyo sitwasyon da. Kabay pa nga rangin maayo lang ang inyo sining nga pagbugtaw ng ibanti kagahon pa lang ni sa ila to, no? Mga lugar. Aksyon Hotline. Pwede nyo gid ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita ang malabutan. Aksyon Hotline. Again, no, sa aton nga magka-aksyon hindi lamang magpadala sang comment, hindi lamang magpadala sang ino sining nga mga mensahe, ang pag-like kag pag-share gina-appreciate ginato ng iba nagapadala sang stars. No, actually importante man na para sa aton nga magka-aksyon parang ang mamonetize na actually ginagamit ina sa mga activities and programs sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon nagtayhupon as usual no diri sa aton sining nga pagpangalagad buwas nga daw Martes pitsa 18 ay pasubong kuano indikasyon kag panugyan kun bala nano naman ang mangin kapalaran kon presyo sang petroleum products, presyo sang gatong ang pagambalan. Now question, may hara naman increase or pagnubo? Aksyon Hotline. Final huraman kita, no? Actually sining nga weekend gido, timing gid Sunday and Monday. Next week amo na siya ang katapusan sang Mascara Festival, no? Kabay pa mangin tayuyon na sitwasyon kag ang influx sa mga bisita mas nga magadamo pagid. Aksyon Hotline.
Damo subong nga mga festival sites, no, ginakadtuan sa publiko, amo na nga hindi mo makita ang parisong una yati ang kadtuan sa Tao Plaza, Dalan Lacson, dira sa NGC kung may activity. This time may old airport. Ang panaad o maskara sa panaad tinatapos naman, and it was a success, no? Successful ang ila sining activity dito. Action Hotline. Ang gina-expect Cadiz City mangyapon in terms sang baligyan ay amo yang may pinakamataas basta yung may mga activities Cadiz City, no? Porte ang mga seafoods nila kag ang mga dried fish do amo gining ginakadtuan sang tawo da. Action Hotline. Ano pinakamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pila ka mga evacuees, no, mga evacuees dira sa sudad sang Himamaylan. Gintugutan na nga magkapauli sa ilang puluyan pero may pila pa ka mga purok residente sang pila ka mga purok nga nasakupan sang Karabalan. Way pa kuno gintugutan. Action Hotline. Ang klase man sa eskwelahan sa Kabadyangan kag Karabalan balik na sa Oktubre 19. Action Hotline. Miyerkules ina nga daw, hibaluon tang latest karon kaya rin importante ini. While nga ang tanan naga-enjoy, no? Ang iban matawhay ang pagpangabuhing, iban pigado, pero kung may kinagamos lugar nyo, that is another thing. Di baluon ta syudad sang Himamaylan, kay amo ni sila ang daw nangin sentro sa balita ko, malin pa nagligad nga sinimana, right after nga nag-ugat ining pag-evacuate sa mga tao da bangod sang inkwentro sa tunga sang trupa militar kag NPA. Action Hotline. May mga nagkalapulak nga kabuhi that include sa duwa ka mga miyembro sang trupa militar kag isa kamataas nga leader sang NPA. Action Hotline. Pagkaligad sang masubra isa ka semana nga inkwentrohan na indra sa Himamaylan, finally daway nagidman sang linok panay nga natabo. No, i-check na lang na karong kay Action Alvin kay nauna niya nga nakuha na sininga aga si General Inocencio Pasaporte. Hibaluon taha ang latest nga advisory sining balita dara sa Himamaylan. No, kabalukat ti manog December subong makuan ka pa, ma-displace ka pa sa tiniran sa imo dira nga puloy-an. Subo kung nagatiner ka mo, siling mo do ka simple lang ni, pero kung ikaw nga residente, maka-experience sa pag-tiner sa evacuation center, dira mo na mambalbo ka budlay, kapiot sa pagpangabuhi. Action Hotline. Ibaloon na ka una gid kay Action Alvin, kay kahapon actually, ang hipidra sang Himamaylan City na istoryaman ni Action Alvin mo, parte sa sining latest nga development. So i-check na sa iya in a short while, unahon ko lang ni kay para sa information sang mga tagpalamati naton nga nagapamangkot kung kumusta ng Himamaylan. Action Hotline. Okay lang na iya may ayuda nga yatag ang gobyerno sa nasyonal kag sa probinsya, including the region. Maprovidean mo ang kalanon sa tao, pero bilang isa bala ka residente nga naanad ka sa umba, nga hilway ka to, pagpangabuhi mo, medyo puraot lang, pero malinong no, kunara ka sa umba mo, malinong ang pagpangabuhi mo dito, bisan pa man, gagamantiner ka lang, bisan uga lang kaginamos ang sudan mo, bisan pigado ka lang, kung wala kinagamo, okay na na iya, no, sa mga nagapuyo sa uma. Action Hotline. Pero bangod sa ning eksperyensya, sa inkwentro, tilantuabla, no, pinamutos kay mo sang binagtong mo iya ka magkadto sa may evacuation center, kag bisan pa magkadto ka dito nga luyag mo balikan ang mga sapat mo nagkalabilin, kasapatan mo ginasagod, di ka pag-ialaw, amo na nagligad tong sitwasyon. Action Hotline. Langkoy na mga ka-action, i-check naman karon na. Ariho, bangod sa ugot ng pagbantay, pagban sang probinsya sa Negros Occidental sang baboy nga supply kag karne, halin sa panay aring ginakabalakan nga pagsulod
sang Disyembre, no? Ang ini nga Christmas kunog do ginakabalakan ginga do matimbuok kid ang presyo sang karne sang baboy, no? Kag supply sang baboy kay piot hindi makapadala diri sa aton man ang hindi makasaylo din produkto dito gikan sa Iloilo kag Panay. Action Hotline. Pero pakanunan ta ina dugay-dugay maka-aksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Unahon ko lang ang patrol with Action Alvin Graba sa mga nagapamangkot ano ang sitwasyon dira sa Himamaylan. No, may ari diri ang alkalde nga ginpagwa nga sang Himamaylan, may ara sa ginpagwa nga mga advisory nga luyag naton man karon ni aplastar sa inyo, no? Kay ti ang klase ito masugod sa palabuton nga Miyerkules, no? Miyerkules na, Oktubre 19. Pero anong matabo sini sa remaining nga mga purok nga tatlo, no? Kay way pagid klaro ho, pero ari ang Executive Order number 22-47 ni Mayor Raymond Tungson sang Himamaylan, an order declaring the resumption of classes sa Barangay Kabadyangan kag Karabalan effective October 19. Ting tatlo ka mga purok niya karon hindi patok balik ni nanon ni sitwasyon nila sa mga estudyante to karon kay hindi sila ka-attend sa klase. Action Hotline. O kay mag-aumpisa naman sa Miyerkules. Ti sano ni sila ialaw nga makabalik sa lugar nila to. Kay parang at least ang pumuluyo bala makahibaluman kay mabudlay mo ang sitwasyon kung ara ka sa evacuation center. Well provided, yes, sa pagkaon. Ang shelter nila ti okay man may evacuation center. Ang iban hindi magitanan sa evacuation center sa city. Pero may ara nag-cater sa ila, pila ka mapamilya nga nagtiner man sa simbahan. Action Hotline. Baloon ta na. Unahon ko lang, no? Karon nga ang patrol with Action Alvin Graba update, no? Kay sugilanon niya karon nga morning, karon nga aga, si General Inocencio Pasaporte. Kag may mga latest advisory siya. Ambot ko na ano ang latest instruction, anong sugilanon la ni Mayor, anong plano diri, nga sining nga simana matapos ayan ang clearing operation sa tatlo ni mga lugar. Kay may tatlo gihapon ka mga purok mo nga hindi pwede magabalik pa ang mga pumuluyo kay sige pang clearing operation. Ano nga mga lugar ini man nga ang sige pang clearing, may mga lati pa, may mga porsyon pablas ning mga purok nga way masudlan sa tropa militar. Action Hotline. Kay kun why pa mag-complete tong clearing operation? Meaning, may tendency pa nga basi kung may mga nagkalabilin pa dira, nga mga unit sa NPA, kag may mga inkwentro pa no? Nga magatuhaw. Pero aring latest nga development sa report sa patrol, nga matapos ka interview nila, o na interview ni Action Alvin, si General Inocencio Pasaporte, langkoy na ang hepe dira sudad sa Himamaylan, kahapon pa iyang adlaw. Patrol Reports. Anong latest? Ano ang panugyan sa tagpamuno sa 303rd Infantry Brigade? Late Sub Action Alvin Graba sa aton nga linya. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art sa pinaka-latest development, duha na gid lamang ka mga sityo along Barangay Karabalan sa syudad sang Himamaylan ang wala pa ginapahanugutan nga makabalik sa ilang sinitag sa mga puluyan. Umpisa nga ginapahanugutan ang Iban Action Art sining mga katapo sang Philippine Army nga makabalik sa ilang puluyan sa tong Sabado. Actually, sa confirmation ni 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ining duha ka mga sityo nga as of this time wala pa sang abiso nga makabalik. Amo ang sityo Middle kag ang sityo Sigang sa Barangay Karabalan, while ang sityo Kabadyangan Action Art nga kahapon amo ning ikatatlo pwede na sila makabalik aksyon na art. Nalakip na diri ang iban pa nga mga sityo like Pungpok, Gia, Palayan, Kunalom, kag iban pa nga mga ang Kampayas, sityo. ano rito Kampayas, okay na ya?
Yes, action na art okay na. Sa karon ginapahanugutan ng nila action art only ang middle kag sig-ang nagid lamang. Ang sa karon wala ginapahanugutan action na art. Pero may gin-confirm kag base man sa monitoring action art ni pasaporte kag monitoring man sa Philippine Army may iban nga mga residente sa sig-ang kag ang middle action na art ang makabisita lang o kung nagakadto sa middle mismo para magbisita sa ila puluyan lantawon nila balay, and at the same time lantawon man ang ila sining mga kasapatan action art. Pero hindi buot sing ganon nga matiner na sila o ginapahanugutan sila action art nga makabalik kundi only ang suno sa iya nga lantawon lang for the purpose nga bisitahan ng ila balay kag ang ila sining nga kasapatan action art. Balining duha mo ni sila ang pwede lang mabisitahan pero not necessarily mean nga makatiner na sila kag dito magtulog umpisa sa mga daw. Yes, action na art while Okay. ang iban gani ang iban nga mga taga middle kag ang konti kahapon ara sila sa duha ka mga evacuation center sa area sa barangay 1 kag barangay 3 and sa karon may iban man nga taga middle kag sig-ang ang negatiner na for the meantime sa ila sini nga mga himata along sa barangay Carabalan proper action na art. Okay. Amo ni ang iya Pero sining, kung magsiling ka duha ka sityo na lang ang nabilin, nga amo lang ning ginaalaw lang sila magbisita sa balay nila. Pilang equivalent, pila more or less ang mga residente o total number of individuals pa ning nabilin Action Alvin? action na art wala sa migin hatag nga exact figure. Si General Pasaporte only ang 2 sitios gid lamang. Sa bagay, kati ina siguro sa DSWD na yan na record, kung pilang mga residents na nga nagkalabilin subong, ara sila gyapon niya sa evacuation center. Yes sir, ang iba nagpabilin sa evacuation center sa covered court bala sang Barangay 1 may araman Regional Evacuation Center sa Barangay 3 sa siyudad sang Himamaylan, pero ang iban nga taga middle kag sig-ang ara na nagatiner sa Carabalan proper action na art para sa okay. tiner sila sa ila sini nga mga himata. Mm, Ang action good. na art ang initial nga pahayag kag confirmation lagi kan mismo kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Amo na, no? Hindi naman yun na, marriage pa, especially in the middle and the sigaw. And, pero may from time to time may pasyal man dito, monitor man sa atong tropa. Amo na, hindi rin naman yun encourage. Tungkol nga, medyo may, may mga indikasyon pa nga iba, yung nakita atong tropa so wala na. So in other areas, pwede naman, wala naman problema na. Ang yun na lang sir, mga advice, especially sa sining mga punggulo from Medel and Sigang para at least magpamati sa abiso sa Philippine Army para sa ila security, sir. Kung tanaw na ito, ng iba din nakapasyal naman sa kanila, no, sa lugar nila. So siguro may mga nabilin sila mga una lang mga gamit, tanaw nila, mga panimalay nila, ang ilang nabilin man ng mga sapat sila nga nabilin. So sila man nila araman, hindi man nagdala, diba? And ara lang, sila naman fully encourage pa tungkol may mga indikasyon pa sa mga malapit na dili nga lugar niya. Action na art amo ni action ang action na art ang iya sining abiso and at the same time mga observation pa pero ongoing pa action art ang Pero why naman niya dito linok panay, no? Inama kabalo ka kisa part of the clearing nila ning inapalukpan ang mga lati-lati mga nabilin mo. gani man amo ni ang confirm niya wala na sa may linok panay action na art on clearing operation na gid lamang. At least ang importante action na art kay di na buhinan kay kahapon tatlo ka lugar ang hindi pwede masudlan pero karon duha na gid Duha na lang. Oo. Amo nang good news da.
Oo, ang yung pinaka-good news diri aksyon na art. Kay kahapon adlaw gani as base man sa confirmation na diri sang pag-istorya naton kay Lieutenant Colonel Renante Humukan ang hepe sang Himamaylan City Component City nga sa diin suno siya damo naman ang nakabalik Actually sa datos sang Philippine National Police kahapon 234 ka mga pamilya ang tigayon nga nakapauli na actually mga 966 ka mga individual action na art ang naka pauli na. Pero sining niya kagbase sa pahayag man ni Humukan still counting man ang pagpauli sa iban pa action na art. Ang importante nga ang kabalaka, kagugmat sang tao, hindi na masulit. Bala nga may linupok mo naman nga mabatian. Amo na bala? Sakto na. At least magkabig bala ni siya action na art nga kuan mo sa Tagalog pa bangungot or bad dreams sa natabo nga insidente o kung inasod-asod nga enkwentro. In fact, anom ka mga encounter natabo sa action art mo during in a week sa natabo sa sining inaway o kung rather enkwentro sa tunga sa 94th IB kag Central Negros sa under sa New People's Army Action Art. Gabi man nga kuano pila mga isa kasi mana sobra gali no. Oo, kay makon mo to nag-umpisa, I think it's sa size to action art no. Webes to nga adlaw nga nag-umpisa. Ati almost 2 weeks gali oh. Oo, ati ano na ta subong. Ano to adlaw ni nang kadto sa Karabalan? That was October 6 action art. Grabe man nga sakripisyos tao no. Oh, grabe. Makon mo na yung halos pila to. Ang pinaka-latest to nagligad to. Antes nakabalik, mga around 18,000 na to mo. Ka mga individual, makon mo na yung mga pila ka mga residente apektado. Pero ang good news is, nakabalik na sila. Action na art. Ako yung maka-attest ako yung makahambal ko Action Alvin kung ano kabudlay ang eksperyensya kung ara ka sa evacuation center. Kay ako yung mismo buhi kung saksi sa itong tiyempo nga amon lugar gimpaidalom sa No Man's Land. Ang daw Operation Thunderbolt to, no? Operation Thunderbolt. Ang amon lugar gito ya Action Alvin, isa to sang apektado. Buka ang kasing-kasing kurason mo kung gasunod ka sa karo nga ginakargang tanan ninyo nga mga binagtong mo. Oh, gani man. Sunod ka sa Carabao bla, galakat lang hindi man pwede, way naman mga salakyan nga available. Kadto ka mo sa evacuation center, tapos dito ka mo tiner, ay kaluyan, siguna po rin kami kadamo bibi, mga manok, mga kasapatan, pati kuring pabuli na mo do, ginagakubyal ang kuring nga portikulba mo. Tuod man, kagtapos pagbuli mo sa balay mo, do purti, kay idlaw mo gid sa inyo balay, nga bisan ti sa umaya, made of kawayan malang balay tatay siguna, kahoy, ang kuan gid ang subok nga balita kay pag-abot namon to singuna manok namon nga Bisaya Action Alvin. Oo. Ay purtik damo mo. Pagbalik namon kaluyan pilang naot na bilin pero ang mga balahibo sa manok sa puno kasaging purtik damo tinumpukan. Apa? Siling ko sino man nga kuring ni ang nag-iyaw ko manok namon man. Oh, gani. Hindi maguro pwede na nga ang kuring amo mato-mato ng iyawon ni kagimulbulan ni kag tumpuko no. Oh, kag magambal nga ano mapatay ning mga kuring kandi kakaon. Na dahil sa kuring madigamo to niya maluto tadi Bisaya nga manok nga tinula. Oo. At least to mato kurong kuring matyag ko ti way sa maako sino pa si Bangdan mo na karon kay way man tao to No Man's Land ban. Oo. Operation Thunderbolt. Amo gani kita nay kami sing una ni retired General Harkey siling ko sir. Purti mo to ang eksperyensya ko sing una sa opisyo mo. Kada adlaw to sing una. Ang kandunig ginakibang ka nga may balita nga may kabataan nga kamatay. Do adlaw gidi Action Alvin may ginalubong nga kabataan kamatay sa sa evacuation center. Oo. Grabe. Akon mo natin kung nagtinernda sila sa Himamaylan, budlay na inang malasakit nga maglinat nanay da. Sus, may gani nga why increase sa kaso sang COVID no? Correct action art na mayo lang gani kay wala sang increase kag maayo man action art siguro ang pagtatap sa mga
opisyal sang syudad sang Himamaylan. At given na niya si Mayor Tungson, di niya magpabaya da sa mga tao niya. Oo, kaya mga men mo yan na sinakpan. That is why at least ang kalipay sini sa pamilya. Oh, na ano tong kalipay sa pamilya, ano tong sugbon ni Action Alvin? Action Hotline. Ang kalipay sa pamilya siling ni Action Alvin, tuod na, no? Kung ikaw naka-experience sa ginatawag nga evacuation, no? Nang nag-evacuate ka, purtik budlay mo. Sing una Action Alvin, mapati kasi hindi, pati pag iyaw sang ido, bla, nasudlan sang amay ko, mamakal kami ido to sang mga evacuation man nga pariyo namon, lutuon na mo na. Kahit si una, do okay man lang to yan mo, way man to ginadakop kung dason ginadisplay namon to sa mga bulang-bulang, bla. May mga bulang yan, si una, kadto kami to. Amo na nga hasta baligya isda, si una, nagyan namon sang amay ko mo. Ay, galit ka. Oh, pito kami kabilog kabay, puro kami laki. Ti mano kada karon? Alangan kada nga masalig ka sa ginatag sa gobyerno nga kinilong bugas. Gani man. At least, ang importante Action Art, naka-survive man Ka-survive basta ya taga umaya, mabato na ya sa kwan. Ka-survive gani sila to nga kunaga, saging, pagkaudto lang may kanon, di gani sa gabing kanon. Gani man. Survive gani ang iba niyang isa lang kabeses kakaon. Na saga, ang iba niya plain rice. Oo. Sa udto, kung ano naman nga rice da, unlimited rice lang mo. Oh, only rice. Pero sa Only gabi, rice, sa umay, kung kaisa, saga, no rice. Oo. Sa udto, no rice. Oo. Sa gabi, timi mo rice, guaya, why nagidi? Amo, gidway na gidi. Kaon na na igupigop na medyo sulo sa ginsabawan nga mga utanon kag kwano saging or kamuti kahoy, okay na na ya. Gani man, kag magkurkuyakoy na, okay na na. Ha? Kag magkurukanta jutay, para lang mabusog man. Gani. So, pasalamat kita nga at least duha na lang kapurok and hopefully, ang clearing operation di na maglawig, nga makabalik na ning mga residente. That is correct action na art amo man ni ang handom ni General Pasaporte kay ang iya sini nga handoman nga makabalik na sa pag-eskwela ining mga estudyante action na art. Mhm. So amo ni ang balita nagikan sa patrol ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Alas 8:35 na, kung hindi ginman natin mahingagaw, malabot sa nga aga, basi karon sa udto ang kapitan dira sa area mismo sang Carabalan, kido mo ginisla may damo ng mga residente, nga naapektuhan, mangkot kita to, kung may ato pa dito sa ilas ni barangay, nga dito lang anay ginapatiner. Ano ang support kaya tag naton sini sa ila? Now, ang LGU, sa Himamaylan, sigurado si Mayor Raymond Tungson di man ipagpabayaan ang mga residente niya nga mabalik dito nga way gid bitbiton, no? Pangsudan dira o konsumo nila, panugod pagbalik naman niliwat mo. Inablang magabalik ka sa normal mo nga pagpangabuhi, pero bangod nga na-displace ka for almost 2 weeks, that is another thing. Action Hotline. Thanks God nga natapos na, no? Kabay pa hindi na masulit liwat. Ang nagluntad nga enkwentro sa bukid nga porsyon sang Himamaylan kag sa iban man nga mga lugar kabay pakuntani nga ining enkwentro hindi na masulit, no? Hindi galing, hindi malikawan kung mayara gyapon ka operate kag presensya sang NPA sa mga lugar, ang military nga nagasigi operation may tendency nga magsumalangay gid ang banas nila, no? Amo na kung sa bukid ka mo nang imo ginakabalakan, ang mga operation, ang mga enkwentro nga pwede magluntad kag ang malain kung malapit sa inyo puloy-an. Action Hotline. Ako sing una witness ko na, pati enkwentro sing una. Inang bag-o gito nag-graduate ang KAFGO. Primero nga trainee bala sa ang mga nag-training sang KAFGO sing una. Siyempre may mga KAFGO man nga taga-amon nga nag-intra mo. Sos pag-graduate nila, dira sa uma, sa una sa mulubulo, sa iyan tatay, itong ang ginatali uma, ngayaman sang tiyo namon nga duta, galatay magkapgo sa tunga sang
talamnan nga bag-o gibla inang ginapatubigan gibla inang way patanom. Sniperon sang grupo sang NPA, hindi ka magpati, hindi maintindihan ang itsura sang mga kapgo nga may masalom ang iba na may malukso sa talamnan mo. Kaya linok panay daw, matyagan mo daw, ano-ano mo lang gira mundial sang kuwan man. Daw sa Iraq yung nga bakbakanay, nga sili ko doon kayo isa malatulog-lubok ang kontra. Hotline. Ay, puwira pa damgo lang, pating lulo ko to, si Anhing Lulo Indo to, gaguluwa ang ga-cover siya sa kilid sang lusong, brumbuli, galabaw mo. Kulbaan ka, siyempre, gali nagapok, asos ang linok panay, halin sa garan, M16, M14, ang tanan nga bitbit, to naman, tiyagan ko tanan, nagpinalupok, eh. Hotline. Amo nang isa sa mga konsekwensya, nga siling ko, basta gani iya inkwentro, basta gani iya gira, kung sigo baway isang nagadaog, no? Kay ang ending sina, kung naka-score ka, nakapuntos abing militar, at the same time kung nakarisbak ang NPA, o nakaambos ang NPA, nakarisbak ang army, at the end of the day, why gid sang nagdaog sa ila. Okay, pura mangyapon mga Pinoy ang nagakalamatay ni sa gira diri sa atons lokal. Di ka ba'y patani amo na ya? No? Gira lang amo da. Abi, may messenger naman sa mo, may social media, abi chat ka mo da. Namo kita ay ta sa amo niyo, inang bakante, gibla. Kalapad sa Islas Negros nga wifi tao, kung may kaumhan, ginga laka-laka lang yung nag-star. Abi, tiksanay ka mo da, o dito ta kita ay, balbalanay ito to. Hotline. Kaling hindi ka sarang, siyempre, kalimitado lang ang armament o kung ang mga bala yung alangan na to, magbato sila nga face-to-face, kinabing kagayang kwentruhanay, may helicopter pa yung ma-augment sa militar mo. Hotline. Pero ang problema, kagang dako ang question sini, at the end of the day, at the end of the rainbow, ang question, matapos na balaihan, ang problema sa insurgency diri sa Negros Occidental, right after sa mga inkwentro, halimbawa, in the case of Himamaylan, Hotline. bangod sa inkwentro kag paghawan sa mga pumuluyo dira, kag clearing operation gin patigayon, inibala pati maana or indikasyon ng problema sang ginatawag naton insurgency matapos na sa Negros Occidental. Kay pag-abot na rin ni General o sang tagpamuno to ni Browner bla, siling ang target amo ang pagdismantle sa sining grupo sang NPA. No? Amo ginang target sa bilog nga isla sang Negros. Di magsiling ka bilog nga isla that includes Oriental. Pero ina nga statement hopefully ma-translate into reality. Kay at the end of the day kung sige mangyapon ang problema sa hacienda, no? Ang mga hacienda system, may mga inustisya nga nagakalanabo, kakulang sa support kag programa sa gobyerno sa pigado nga mga tao, kaalam nga ginahatag sa ordinaryo nga pumuluyo, dako ang posibilidad nga ini sila gihapon maganoy, mag-convince nga magsulod sa isa ka kausa kung may mga tao nga nangin biktima sang inustisya, kapigaduhon, kag pagpangdaog-daog sang manggaran nga mga individual. Hotline. Believe you me, basta may mga tao gihapon nga nangin biktima sang injustice, may mga tao gihapon nga biktima sa mga may kulukwarta, ang hacienda system magsigi ni, ang iban nga nangin biktima sini, ang last recourse or option is to join sa sining grupo nga ang ila thinking at least kung hindi ko ginman masalbar o kung mapakig-away kung ano yung personal ko nga grad sa sining nga tao, masupport ko sa sining kausa because ting iban limitados pagtuon, ang iban kulang sa kaalam, or ang iban nagaupod sa kausa sa sining NPA nga grupo. Amo na sang isa kadako nga misyon kung paano ini sang gobyerno, labi na sang trupa militar, paano mo ma-achieve ina. That is why kung sa mga lugar, abi halimbawa, may NPA, sudlon sang army, inkwentruhan na ito sila. Di ko may mga programs ang army, namo mga program nga mayong ginahimo.
luwas abi sa mga army personnel nga portik pintas. No, inablang pati sibilyan to, jutay tingki lang, kadison mo yung tingkoy, bisan kabalo ka ng yung sibilyan, di man, way man tinunan. Sorry to say ha, pero realidad ang ginambal ko di. May ara tao kung kaisa yung nga ginanervyos kung bisan pamangkuton mo, di may ara man niya militar nga, jutay tingki lang, may kun naanad niyang tao sa sitaanay, pagpamangkot nga daw hindi among sabat, abaw, duklon, o inang patupaan mo bla, physical, ting tao kisa kundi mainit ang ulo niya si mo. Action Hotline. Amo lang kung may program, ang military, dapat ma-maintain na siya. No? Ang development kag programs nga makabulig sa tao. Pero, ang dapat ginunaunta nga mga tao sa dalaan tayo sa basic services. Inang serbisyo nga ginakinanglan nila sa mga pumuluyo nga pigado. Because a basic services, amo ning ginakahidlawan sa kung hindi mo ma-deliver nito, mahatag sa mga LGUs, hindi mahatag ni sa gobyerno from the local to national. Di mga tao sa to, yung guwa nila to, alam at umato lang kamo dahi. O survival kamo da, paano kamo da may gobyerno, mas laton ginapati, pero actually, why isang support sila o kung program nga mabaton gikan sa mga opisyales kag departamento sang gobyerno. Action Hotline. Debla? No? May ara nga daan niya sa bukin nga nagaway to duta. Ang pila ka mga magaranon nga tao nga may mga koneksyon sa mga departamento sang gobyerno, kibot lang tao singa pila na ko di ka dekada nga nag-i-star sa umadi. Why man na siyang nagpakilala nga may tagiya, di gulpiada lang niya, may masiling at amo na di. Amo na di aluti. O palinon lang tao to, ngayon sa kadugayon na sang tiyempo, nga dra nag-i-star, kag dra nagapangabuhi, kung kaisati bangod nga may mga legal process kuno, no, may mga prosesong ginahimo, amo nang reason, kati biktimay sang inhostisya. Action Hotline. Ang genuine nga programa, gida, sang gobyerno mo nang gina-expect na ton. Inamatag mo sa tao, maprovidean mo, ang isa ka lugar, why na siyang pinaka-the best kung may kalinong, why sang kinagamo, ang isa ka lugar, kay bisan pigado ang tao, basta why nga mo, why na sang iningkwentrohanay, mga buhi na malang niya sang talunsay. Action Hotline. Alas 8:45. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nauya ako mangulang. Ay,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos nun Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano lang ako maghulam. May pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, sa ginabakal silpon, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya basta kaluyan, mangitaran ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi, nabatian ang sa Aksyon Radyo, kay Tita Wilma, nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi, sa parte sa pag-eskwela sa buong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, ganyan ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir
Madamo kayo salamat sa inyo nga duha ng mamuna. Kag ni Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa. Kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga karat. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:01 na, may agagli, may lang pagmonitor kay Ramon Rosatasi, Ana Sinuro, Araman, Milili Oligo, Idol, may agamandra sa imo, Daisy Mi Mabilog, kay Jolo Aloro Isparagusa, Jeffrey Arcuyo, silinga good morning all. Good morning man sa imo. Thank you, Gid. Araman ka monitor si Samuel Crane. Thank you. Mary Ann Efren, Marcel Q, Rizes Ungsod, Rixes Ungsod, no? Ray Flores Bariuga sa Pandanon DSB siya. Si Paring Chupoy Magbanwa, dira sa may Macau, China. Kumustang Macau subong pare? Joms Big J, Yvonne Voicer, may agamam, si Margie Gualdrapa Lagdamat kag Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Si James Diaz Galvan, oy kagawad, dira sa barangay West Candoni, no? Good morning sa imo. Si Carlos Sales,
Ariel Ticon Bagakay, may aga kuno sa taga Sitio Sua. Hindi na siyang Sitio Sua. Ariel Ticon Bagakay, thank you gida. Lalaine Grace Ibarra, monitor ko always sa aksyon na. Diaz Iris Magbanwa kag si Lovic Di La Luna. Morning mana. Ang iban karon naman dugaya Janilo Sansino, siya sa sayang masubo nga kasaysayan ang gira na Sir Art. Ako nawarsyak sang una di sa kanduni. O kita mo na. Isa di siya sa mga pareho lang takit tagamulo-bulo lang ko mo. Sa amon to singuna maglupad ang 155 kag 105 ng mga mortaro, mga kanyon, sus marusip. Ang huni pag labay si mo, magtupa sa umasto, matyagan ko, pati sa amon to, nagkakulurog ang unod mo kung makabati kasang sigabong. Action Hotline! Anahan kita ka-experience kung tagadra kalapit mo. Ang balita, by the way, sa National Subong, yan iniho, dapat amon tutukan mang guro sa Marcos Administration, kag sa mga kauyat bala para sa retirement fund system kag para sa mga retirees naton. Ang balita mo niho, ang pungsod Pilipinas out of 44 nation, 44 ka mga nasyon sa record kag ginhimo nga assessment sang Mercer CFA Institute 2022 Global Pension Index. Ang Pilipinas, out of 44 countries, ika-43 kita, lapit kita magkulihot kung ranking sa retirement income kag ginahatag, ginaprovide nga retirement para sa mga retirees naton. Action Hotline! Worst, no? Sa bilog nga kalibutan, grabe, no? Hamakon mo nagulo, improve kita kuno last year 42.7. Or I mean, last year 42.7, kita sumong 42.0. May mga minor adjustment kag ginhimo. So hopefully sa tanan nga kategorya kabay patani nga maka ang level naton bla no magayo-ayuman kag ang ginahatag nga ang ginahatag sang gobyerno gina-provide nga sistema kon pension ang pagambalan kani tadlong no. Action Hotline! Ayos alas 9:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Ariho nagkulukulpa na ginman ang mga kwan, na iba na nagidman ang mga festival sites diri sa Bacolod, sa Diamanto sa Panaad, no? Maskara sa Panaad, one of the venue nagligan nga tinamo man ang nagakadto, not only from the province of Negros, even Bacolod noon, tinagakadto man dito to witness kay tinamo ang mga kwan mo. Halos tanan ng LGU actually nag-participate gid. Tiluwas sa mga produkto, pagkaon nga gindalato, tao iya malagaw gid, no? Bisan kung isa limitado man ang imo budget para sa kaon-kaon, okay na importante iya nga ang paglagaw mo upod sa pamilya mo, especially kung may trabaho bla. Sa tion sang gabi, magkatigtiyo ka sa pamilya mo do okay naman. No, kaya actually kung kwarta subong medyo kwan gid hina gid gyapon ang income sang tawo. Action Hotline! Alos tanan ga sinaka no? Isa pa gani niambot karon sa udto siguro ni sa Capitol nga balita. Kay tiari ho ang supply bla sang karne sang baboy, no? Baboy kag karne nga ginapadala di sa aton from Panay, ti apektado nga daan because of the issue sang ASF nga may na-record na to sa Iloilo province. Tiugot ang ginamonitor sang gobyerno naton di sa Negros nga hindi makasulod ang mga produkto na di kaliti it would create ang resulta sin sa ulihi ang pagmahal sa presyo sang karne, no? Sa baboy kag iban pa nga produkto nga nagahalin dito sa Panay. Action Hotline! Pero Ario, talking about maskara kag silingko at least makagulog ginawa na ni gawa, may iban-iba na ng obligasyon sang taga Bacolod Traffic Authority Office kay tiway na sang atong gin-provide nga 25 nga mga personnel
to manage the traffic outside iyasang panaad, may utilize na ni Major Junji Liba, I don't know kung ini ipamtang ini. Kag maki-update ko kay last time na interview kong taga LTO, maging deputize sila nga mga police personnel. Ano kaumpisa na ginman to sila operate, kanaligad to do. Subong kita ko do perting dinakpanay ginman mo. Gabantay na ni, kag ano ni, part na ni sang ang gineputize sa mga nag-operate subong, especially sa mga motorista naton. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Major Junji Libang, tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Major, may aga. Mayong aga, Action Art. Mayong aga sa inyo dito na. Salamat kin, no? Salamat ki sa time. Number one, congrats no kay daw at least daw ay gid mga problema nga nagtuhaw kung traffic concern sa area to sang panaad tapos na to sir, no? Ang activity and may utilize mo na tong 25 nga imo siningakwan nga gindugang last time. So may ara kita tungin deploy benching ko. So since doon nagtapos na kahapon, wala pa man ko mangayo pa ta clearance karon sa mismo sang management sang panaad kung basi may mga continuous pa or may mga activity pa sila nga gamay. So hindi lang na pag-vacuum gid kada kay di man naguro automatic ay close nila kay ba sa nakalaan ko may ara na Japon nga mga LGU nga mag-operate nila sa ilang mga boat. Okay, pero at least hindi na to ang maximize siguro nga daw 25 gid ang i-utilize, no? Posible Action Art din naman na kita kinanglano naton. So ang ato na naguro daw mga mabilin ang ato lang gid sa out or diri sa mga entrada like sa region pag dito man sa Masilingan. But so far sir sa pag-operate naton nito pagbantay sa mita, wagin man sa mga untoward nga mga accident or problem dito, no? Kataway kayo Action Art no kay way banggit makita ta daw na arrange mayo ang panaad subong may ara nga parking area nga dako nga space, no? So wala gid problema. In fact ton nga mga kwanto mga na-assign daw medyo tawhay laman kag wala kita reported nga mga pagka-problema. Okay. Now sa Bacolod yang concern sa iban nga festival sites, of course tisigi pa kita, no, hasta pa kita sunod nga mga sining nga weekend ang bantayan ay naton. So far may mga changes sa mga personnel sir or maintain gyapon ang mga AOR sinin nila? Wala da si mga nagyapon naton nga tao pagagamiton magsunart only nga ati may ara nga pagkambyo-kambyo like for example kung mag-open naman ang aton na Lacson, so may ara naman ta pagdugang dira mabuhi naman ta sa piyak kung nang medyo tawhay na, pero definitely ang aton nga sa upper east kag sa aton sa NGC daw hindi gid naton matandog because kabalo kita nga ari gid ang volume sang aton nga mga salakyan lalo na kung gabi. Yes, kag damo gito no kapin pa kong gabi kag bisan gato pa ang ulan kisaya may galagaw gyapon sir mo. Gani man no. So ang experience lagi ang mo ginadi ang pinaka problema ta because ang lalo na ang mga lagko tagi nga truck. So at least amon may aton strategy lang nga ginagamit in control ta lang sila. So amon na nga ginabuyan ta sila tag every 10 minutes para lang ma-minimize, pero hindi naman sila pwede deprive nga hindi tagi sila papagyon, pero ginahimo ang talang pagi para at least matawhay ang aton nga dalan sa NGC. Okay. So ang strategy dira subong tiala kung may gagawa gid man may nagasulod kay to, hindi man sila pwede nga punggan mo gid nga hindi na gid makalabay kay karon matrasar man ni ang mga trips nila. So every 10 minutes do mo na ang strategy ginahimo ta. Yes, so Action Art bali ang aton nga actually ang aton truck ban ga-start na sa 4 o'clock sa hapon, no. Okay. So ma-end na sa supposedly alas 8 sa gabi or alas 7, no. Exact alas 7 lang na siya. So dapat after 7 gina-release na sila. So since nga hindi ta pwede gamble kay ang volume man sang tao sa diri sa aton sa NGC kadamo gid. So makita naman nga medyo ang danger or ang hazard nga mag-agi ang truck nga sa kadalag ko. So ginahimo ta delay ta lang sila, no, ga-release kita mga 10
depende sa aton activities nga ginakandak sa diri sa NGC. So pagka ito tawa ay 10 o'clock, kina-release na sila by 10 minutes sa interval. I Hindi see, naman I sa pwede see. action art mapauntat siling kabalo man tang ang sugar industry ta number 1 ready sa ato sa Negros. So di ba pwede naton nga ititagin sila pagpabiyahe on pagyon kay madelay man ang ilang negosyo. Gani man. Anyway, Sir, masip lang ko ay kinagligad to ang LTO si Sir Renato Novero na interview ko di. Kag nag-inform siya may maging deputized kiligin training ng mga member personnel, mga uniform ba personnel sang Bacolod City Police Office. I don't know, dira sa imo office ni sila nga na-assign tanan, sir, or may iban lang ara dira sa unit mo? Yes, so ito may mara kita nga pang submit pa ma-deputize. Actually nakanda kami 3 days nga seminar, deputation seminar, no. So mostly dito ako ng personnel sa traffic enforcement unit. Kag may ara nga mga pila ka bilog nga nagrepresent sa aton nga City Mobile under kay Lieutenant Colonel Manzano. Kag may ara man kita nga ginkuha sa mga pila ka bilog nga representative from mobile patrol unit under kay Lieutenant Colonel Heber. So total mga ara kami sa mga 28 or 30 mga sa aton nga na-deputize. Okay. So after deputation, halimbawa ang sa imo sa bitaw, nano naka-start na ni sila operate kag nano ang mangin mission ni nila, Major? Actually sa aton nga with regard sa aton nga sa deputation or sa aton nga pag-implement sa aton nga 4136 under sa LTO, which is amo na aton implement if ever naara ang aton deputation, wala pa kita naka start sa operation action art wala pa man nagabot kay right after sa amon nga seminar no nag-submit pa tong pangalan kag kinahanglan pa na ang approval sang central office. So right now hulat lang kami kung mag-abot na ang ID or approval. So that's the time na maka-operate kita 4136. I see. Sir, na-clarify na to. Atong lang kundi siling sang national, dapat siling sa DLG, dapat ang ma-operate lang is LTO, especially ang pag-confiscate no sang driver's license. But since nga deputized na ang mga personnel, tabasi pwede na naguruya, sir, no? Well, ang aton operation dira sa with regard sa implementation sa aton ordinances sa sunart, sige man lang nagyapon kay especially may ara man kita nga city ordinance 790 authorizing our enforcer mag-operate sa under sa aton yung mga city traffic ordinances. So why man yan, no? Why man si saksyon gabi yun, tatanyo na, muna na, sige ni agalig-yapon. So far, subong aksyonar, no, kaya wala tayong instruction, especially alin sa kay Mayor. Kaya ang atong nag-circulate, no, why gid kami kabaton official gid yung communication, which is gina-address to sa Mayor. So si Mayor ang mag-direct sa amon kung i-stop kami. So for now, wala man sa may instruction. Sir, isa na lang, parte sa lakson, no, activities, may ara naman kita yan, no, sa traffic plan or rerouting plan sina kung mag-umpisa ng closure sang lakson. Bali humana na sunart before pa lang nag-start gid sa sang 30 September 30 humana na tanan na include na sa aton nga bilugan nga traffic plan. Ang aton closure kag ang aton nga mga rerouting sa with regard sa lakson. At the same time, ang aton mga tao may ara na tada na detail, no, kaya kung in case nga pag-start na malatag na lang ta sa tao para na may pangalan na nako. I see. So bali saan ma-start gid sa activity na gani sa 21 o 2020? Yes, 21 gid action art dali tatlo man na naka-adlaw, tatlo man na nakagabi, no. 21, 22, 23. But ang aton closure may ara kita yang special nga daw gi-closure ta starting 19 sa kagahon. Continuous na siya ma-end 20 sa midnight kay ina siya close na siya for purposes ng ilang pag-put up lang, mag-sit up sa mga stage. So, the same na siya, close na siya. So, duwa kadlaw ilang yun na yun na
At the same time na approve na sa Sanggunian. So bali pag sit up pa lang na, pero pagkatapos sit up nila sa mas stage ni, pwede na nagyapon malabayan yung lakson. Pag tapos na midnight ng 20 Action Art, ma-open naman kita, normal naman nga biyahe. Kaya nga ito niya closure kung during activities nga mag-start sa 21, hindi man niya bilog adlaw na. Kaya bali, ma-start na ang closure is 3 o'clock sa hapon. Sa hapon. Up to 5 o'clock the following day. Okay. Hindi ba na pwede nga kung meter kayo mo sa inom daya, bisan na city na may inom kagapon na lakson, no? Pwede man na, ila man na, Hindi pwede man na, guro, kung sigad ka dahil bitbiton, da ka lang silid, basta hindi ka lang magsagabal na sa traffic, eh. Ay, notod siya. Alas 9:18 na, tandaan ta, October 19, may mga closure gali special ni, kay mang set up sila sa mga stage dirao, sa Dalanakson, na. All set naman, why naman problema, siling ni Major Junji Liba, may ara naman assigned their personnel, during the activities nga mag-manage ng traffic. So importante guro well guided kita, no? Mo na ang importante gid nga ara kita gabantay, no? Kay kung nakabalo kita, kung hindi maginutok kabalo ka naman. Sir, sorry, ginutod ang linyata. So bali at least guro ang imon na lang liwat panugyan sa public sa sining closure dira kay do sa iban do ay nagin man changes yung ipatuman, sir, no? Ayan, yes, thank you. Bali sa aton nga pumuluyo. Wala naman ta may changes, no? Kaginangaton nga closure na na-announce na naton na tagtanan na ang flyers in fact sa mga aton nga mga jeepney drivers kag sa naka-public advisory naman kami sina. Ang 19 to 20 sa para na sa pag-put up sang mga stage so gayo gi sila nga i-close nila. While lang aton nga na aton gid nga pag celebrar na sa Lacson, ma-start ya officially 21 sa 3 o'clock sa hapon, then ma-resume naman ang aton nga biyahe normal 5 o'clock the following day. Sige. Iimbitahan lang ko yung after maskara kung diin ta mga pike daw kasubong hindi tagi kamagad ka pike purti ka sako gid eh. Gani tama ka gid sunod no way taga wala untat kay ti ang aton ginatagaan focus subong kita mong supper is tagid kay medyo mapudlay gid kayo mag pabayaan mo ang traffic sa circumferential. On that note, Major Junji Liba, sir, salamat sa time. Good morning sa imo. Yes, sir. Good morning, man. Thank you, Gid. Ayos, no, tandaan talang pizza para hindi magbudayan blat. Basi matingala ka mo. Sa 19 pa lang, may mga closure na nga ipatuman kay ma-set up na sang intablado. Para sa mga concerts dira, no? Georgia Gargasiran nga monitor, si Teresa Marfil Singguan, hinablos ko nga pakaisa pa, puwerte. Ang monitor man si ginatamian ni Georgia Gargasiran, si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo sa Minnesota, USA. Salamat kita. Arnel po di Samparado kag paring Turco Junco dira sa Isabela. J.A. Andong, Chuna Navio, Araman, Janelo Sansino kag Andy Sukita Tabiluna, silingya mahauta, salamat. Leda Cordero, Rodrigo Jimino, James Pringgraces, ni? James Pinggraces, kuno sa Montreal siya ga monitor. Salamat. Lisa Gardi kag Bomer Tulusa, Adrian Gumapi kag Michael Singulamayon, Mambana kag Doc Matt Mayo, good morning. Remy Abraham kag Jenny Mac Jorkin, Nancy Pixo kag Anthony Kabuti. Jeneline Cabrillos Daguhoy, Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Karen Meraflor, gamonitor man sa Barangay Tangob kag amuman si Ma'am Elizabeth Gamala. O si J-Lo Manaloto. Salamat man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This is my life. This
is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamins sa mga bata man ang damo dito. Salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa TN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat mayong aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Sa aton sini nga pagpangalagad ang way ko malabutan nga mensahe karon na lang palihog sa iba ng mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Ginupdan kita karon nga ni Aksyon Henry Spulgar sa technical side, backup man si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Cabato. Kung man Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1 para sa damit na ka-bloom sa bango.